Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 9, 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.pa. Ang inyo ta balita Aksyon and Defensor. Kagkaron sa aton mga headliners, una sa balita lokal. Mga empleyado sa Kapitolyo wala na sang extra Christmas bonus. Samtang kapindos mil ka individual magabaton sing COVID-19 financial assistance halin sa DSWD. Sa mga nagapanguna nga balita national, Sinas ginhingadlan bilang PNP chief. 3 patay, 64 pilason sa riot sa Bilibid. Sa aton balita international, US pinakaunang nga nasyon nga nagsobra na sa 10 milyones ang kaso sa COVID-19. Sa aton balita sports sa PBA, San Miguel Beerman ginhingalitan ang mahuyang nga puwersa sa Barangay Ginebra agud makabawi sa quarterfinals. Kag sa aton balita entertainment, half Pinay nagdaog sa Miss Teen USA 2020. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:10. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Masang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sigsay ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:16. Kagkaroon salita na sa ngaton mga nagapangunang balita lokal. Ginpangabay ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga local government units o kon LGUs nga mag-sumetero sang record sa kadamuon sa mga COVID-19 recovered patients sa kada adlaw sa Provincial Health Office o kon PHO. Nadiangit panugyan sa gobernador matapos magreklamo ang pila ka LGU sa wala nagasanto nga datos halin sa ila sa record sa PHO. Suno kay Lacson, mangin mahapos na sa PHO ang pagpagwa sang datos sa mga COVID-19 active cases kung magsumeter sang daily report ang LGU sa mga recovered patients. Nagalawang ang gobernador nga magapadayon ang pagnubuo sang kaso bisan pa nga may ginapatigayon sa gihapon nga test sa molecular laboratories. Sa record sa PHO sa nakaligad nga 2 ka semana ang syudad sang Cadiz amo nagapanguna sa may pinakadamo nga active cases nga 109, ginsundan sang San Carlos nga 58, Kabankalan nga may 45, Victorias nga may 38 kag syudad sang Silay nga may 32. With the records of the respective LGUs and that of the Provincial Health Office, of course, we would like to synchronize it. So we requested the LGUs to report their recoveries on a daily basis. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Tubtob lamang sa 14th month bonus ang pwede nga mabaton sa mga empleyado sang gobyerno probinsyal subong nga bulan sang Desyembre kag wala na sang extra Christmas bonus. Inagid pahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Suno kay Lacson, ginalokar sang probinsya ang dako nga pondo para tapnaon ang COVID-19. Nagapati ang gobernador nga mangin malipayon sa gihapon ang selebrasyon sang Pasko sa mga government employees basta makaupod lamang ang pamilya. Gin-kanselar naman sa probinsya ang reserbasyon sa SM Mall bangod wala na sang patigayon nga Christmas party tuhay sa natabo nagligid nga tuig. Dugang pa ni Lacson, pwede lamang magka-Christmas party ang kada departamento sa Kapitolyo basta ipasiguro lamang nga matuman ang physical distancing. Only up to 14th month po. Extra, wala na siguro. We really spent a lot for COVID. Christmas is in our heart. I think what's important is we can celebrate with family. Because we cannot celebrate in the big gatherings, so let's just limit it to families. I'm sure there will always be food on the table. Ang kadugang pagpahayag ni Negros Occidental Governor Lacson. Sa iban nga balita lokal, istrikto nga health protocols ang isa sa mga rason kung nga adjutay lamang ang mga tao nga naga-walking, jogging kag exercise sa Provincial Capital Lagoon and Park. Iniangin pahayag ni Provincial Safety and Security Division Head Rinelo Lastiere, 2 kadlaw matapos liwat buksan sa publiko ang lagoon. Suno kay Lastiere, ginpagamaayos ang iban nga mag-jogging na lamang sa dalan sa palibot sang lagoon. Dugang pa ni Lastiere, pila sa mga protocol nga nagpabudlay sa mga luyag magsurod amo ang pagpresentar sang identification card kag pagsuksok sang face mask woman sang face shield. Ginklaro ni Lastiere nga kabahin lamang ini sa mga protocol agod nga mapasiguro nga hindi magdugang pa ang kaso sang COVID-19. Nobyembre 7 sang liwat ginbuksan ang lagoon, 8 ka bulan ang nagligad sang ini ang temporaryo ang ginpasiradaan agod manikawan ang mass gathering nga isa sa mga ginahalinan sa pagdamo sang COVID-19 cases. Nagpatigayon sang distribution karon nga adlaw ang tatapan sang DSWD para sa mga bakulodnon nga benepisyaryo sang COVID-19 financial assistance. Suno kay DSSD Head Basita Tero, ini nga alokasyon sang pondo ang kuhaon gikan sa 5 milyones ka pesos nga share sang syudad gikan sa gobyerno nasyonal. Dugang pa ni Tero natalana nga magabaton sang 1,000 tubtob 5,000 pesos nga cash ang tag sa mga benepisyaryo depende sa resulta sang assessment nga ginhimo sang DSWD tinalikdan nga bulan sang Desyembre o kung na bulan sang Setyembre. Dugang pa sini naglabot sa kapin 2,000 ka mga individual nagikan sa nagkalain-lain nga sektor. Ang target naman sa nga amo nga programa nga ginalakipan sa mga individual nga nangin biktima sang kalamidad kag pila ka mga persona nga nagpangayo man sang medical assistance sa iya talatapan. Sa kadapusan nga balita lokal,
Gin pangunahan ni Bureau of Fire Protection Regional Director Senior Superintendent Jerry Candido ang inaugurasyon sa bagong nga building sa syudad sa Talisay. Sunod kay Candido ang duha ka panalagan nga BFP building nagabalor sang 19 milyon o 19.4 milyones pesos sa ingagin punduhan sa gobyerno nasyonal para sa pumuluyo sang syudad. Dugang pa ni Candido, isa ini sa madamo nga handom sang iya pagdumalahan nga makapatugod sang bago nga modernong edipisyo nga kabahin sang BFP Modernization Program para sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Palayag pa ni Candido nga sa masunod nga semana natalana nga pag-inaugurahan man ang bago nga BFP building sa syudad sang Silay kag antes matapos ang tuig 2020 ila naman pag-inaugurahan ang bago nga Bacolod City Fire Department nga nahamtang sa Dalan San Juan sa Barangay Utso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20 utso. Sa ating mga ka-aksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalag. Hello sa ating mga ka-aksyon and good evening sa mga nag-monitor sa subong nga gabi sa ating iyang Facebook Live. Sa kay Rizali, good evening, nagapamati siya all the way from Malaysia. Kay Aksyon Bia Jonathan, good evening man. Sa kay Ma'am Cecilia Oleo, naga-monitor watching from Cebu City. Aba, thank you so much, good ma'am. Sa kay Yorba Quenyol, good evening, Aksyon Bacolod. Sa kay Ramona Azero, good evening man. Nagalantaw monitors na kunusubong sa Barangay 35. Kay Ma'am Inday Blaza, kay Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, good evening man. Sa kay Alex Montesa, kay Kaislin or Casilin, ini siya magbasa, Jimeno Navaliasca. Good evening sa tanan watching from Alegria, Navalasca family. Sige, thank you so much. Mayong gabi, mandarasimo Sir Alex Montesa. Kay Ma'am Rose Guevara, good evening. Sa kay Melchorita Ferrer, good evening man. Sa kay Inavoig Duhinog, good evening Action and Monitor from Kalong-Kalong Airport. Grabing pa nag-uog subong. Uulan na naman. Mababasa naman tayo nito. Sa kay JM Lanes Herardino, mayong gabi. Keep safe man. Ikaw man dira. Sa kay Ma'am Heaven, good evening. Sa kay Chris Vilma Treyes, good evening. Watching live Estom 3, Barangay Estefania. Thank you so much. Sa kay Annabella, good evening man. Sa tanan nga nag-tune in, watching live from Iloilo. Stay safe, everyone, and God bless. Sige. Kay Chris, or Christ, ano siya? Christ, Carrie Paul Javier Tanatan, good evening.
Watching from San Enrique. Shout out sa San Fabian, Pangasinan. Rest in peace. Ay, rest in peace sa bayaw ko, Kuya Arnel Layon. Okay. So kay Ma'am Jocelyn Arisibita Olak, good evening. Kay Ma'am Jean Oy Cesar, good evening man. So kay Lowy J. Vibal, good evening. Okay. Kay Ma'am Rosalie Antore Navales Rojo, nag-monitor sa Banwasang Calatrava. Kay Sheikh Akonshik Sean Defensor, good evening. Nagapatamyaw lang sa Manapla. Gordon family kag sa iya junior nga si Elimar Gordon. Sige. So kay kay Lowy J. Vibal, watching from Taytay, kay Inta Rizal, good evening mana. MD Zafar, okay. Sige, sa kay John Villarosa, good evening. Nag-monitor sa Banwasang Morsha. Sige. Kay Gabotero Velos Winston, mayroong gabi Action Radio. Lightning from Riyadh. Okay. Sa kay Tikboy Villanueva, good evening man. Gabotero, okay, listening gali. Sige, thank you so much, good sir. Rizalina Alvarez, good evening man, listening in Minnesota, USA. God bless and keep safe. Okay. Sekay, Mary Ann Singson, good eve from Barangay 30. Sige, thank you so much. Kay Ma'am Vanessa Mayo Dira, good evening man. Sakay Dennis Richard Tibor Roma, kag kay Regent Tan Villalon, kag sakay Anthony Jones sa Villa Ceblano, good evening dira sa inyo. Standby kita danay para sa aton man National News. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:28. Kag salita na sa ngaton balita national. Gin-confirmar sa Department of Justice nga may 3 ang napatay kag 64 ang pilason sa riot nga natabukay na sa aga sa New Bilibid Persones. Suno kay Justice Undersecretary Emeline Aglipay Villar, ini ang pinaka-latest nga numero apang ginpahayag nga hindi pa ini ang pinal nga kadamuon. Unang agin anunsyo sa Bureau of Corrections nga may gamo nga natabo sa sulod sa Bilibid pasado las 8 sa aga kag gin-imbestigahan pa kung ano ang ginhalinan. Suno kay Justice Secretary Minardo Guevara, ang Bucor kag PNP nagpatigayon na sa clearing operations. Ginmaandong ani Guevara sa NBI nga osisaon ang insidente kag mas pasang karon ang investigasyon sa natabo man nga riot nagdigad nga nagpatay sang 9 ka mga inmate. Ginpahayag ni Vaccine Czar kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. nga ang dako nga volume sang bakuna para sa COVID-19 mahimo nga mag-abot sa katapusan sang 2021 o kon sa 2022 na. Suno kay Galvez, ang plano nga pagkagapreparasyon para sa implementasyon sang COVID-19 vaccine ang magalawig sa 6 ka bulan kag ang supply isa pa kahangkat matapos nga ang manggaranon nga mga pungsod temprano nga naka-access sa kalamanan nga potential vaccines. Sa online briefing, ginpahayag ni Galvez nga mahimo sa Mayo o kon Hulyo 2021 may available na nga vaccine paagi sa COVAX kag bilateral arrangement apang kun dako nga volume sa bakuna ang ginapangita, posible ini sa katapusan sang 2021 o kon sa 2022 na. Ang COVAX Vaccine Facility mahimo makagasto sang $21 para sa duha ka doses nga ihatag nga may 28 ka adlaw nga interval. Ginhingadlan ni Presidente Rodrigo Duterte si Police Major General Dibald Sinas bilang masunod nga PNP Chief. Ginhimo ni Presidential Spokesman Harry Roque ang anunsyo isa kadlaw antes ang pagretiro ni outgoing PNP Chief of Police General Camilo Cascolan. Si Sinas amo sa karon ng Director sa National Capital Region Police Office. Nagkontrobersyal sadto si Sinas angod sa manyanita nga natabo sa adlaw sa ikadlawan na petsahan Mayo 8 sa diin ginaligar nga ginlapas ang pagdumili sa mass gathering
increase kag social distancing rules bangod sa COVID-19 pandemic. Sa katapusan nga balita, national ginhingyo ni Anay Senator Bongbong Marcos Jr. sa Korte Suprema o kung sakay Supreme Court Associate Justice Marvic Leonan nga hindi makigbahin sa proceedings may angod sa iya election protest. Bato kay Vice President Leni Robredo. Sa manifestation kag motion nga ginfile subong adlaw, ginapangabay man ni Marcos sa Korte Suprema nga amo nagasabi nga Presidential Electoral Tribunal nga ibando ang liwat nga pag-raffle sang protesta sa iban nga hukom kag resolbahon ang tanan nga pending nga isyu sang kaso. Nagapati si Marcos nga ang pagkontra ni Leonen may angod sa pagpalubong sadto kay Anay President Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani, isa ka klaro nga rason nga mangin bias ini sa dalagan sang kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:32. Detalye sa aton balita international kag sports. Subong man sa aton entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan.
Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte. Kag sa detalye sa aton balita international. Nagpanguna ang Estados Unidos sa mga nasyon sa bugos ng kalibutan halin sa nag-umpisa ang pandemic nga nagsobra na sa 10 milyones ang coronavirus infection. Kasunod inis ang third wave nga padayon nga nagasaka sa bilugmana nga nasyon. Ini na record matapos nga ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa bugos ng kalibutan naglapaw na sa 50 million. Ang US naka-report sa nga milyones ka kaso sa sulod sa napulo ka adlaw. Ang ginakabigman pinakataas nga rate sa infection halin sa nga ang nasyon nag-report sa pinakaunang nga kaso sa Washington State nga may 293 ka adlaw na ang nagligad. Kag sa aton balita sports, ginhingalitan sa San Miguel Beermen ang mahuyang nga puwersa sang Barangay Ginebra gud makabawi sa quarterfinals matapos makuha ang kadalagan sa score nga 81-66. Ini ang nakita ni San Miguel coach Leo Austria matapos nga tama kabudlay sa pagtingwa man sa Ginebra para mapiyerde ang TNT Tropar nga giga sa Biyernes nga hampang. Ang Beermen na piyerde mo sa NLEX Road Warriors sa hampang sa Biyernes man nga adlaw sa diin si Marshall Lassiter ay nakaangkon sa minor injury samtang ang SMB veterans naghampang lamang sa mas manubo sa 30 minutos bangod sa blowout nature.
Kag sa aton balita entertainment, nakuha sang half Pinay gikan sa Hawaii ang titulo bilang Miss Teen USA 2020 sa Memphis, Tennessee. Si Kielani Aruda ang pinakauna nga nagsuksok sang Power of Hope nga corona ni Maward matapos sinigin piyarda si Caligaris sa Connecticut. Sa virtual press conference, ginbulgar na Aruda nga si Catriona Gray ang iya paborito nga Miss Universe title holder kag ginako nga isa siya ka half Pinay. Samtang nagalaom naman si Aruda nga madamo siya sa kabataan nga mapaambitan sa iya nga positivity ilabi na nga ang pandemic nagapadayon kag subong man ma-promote ang autism awareness. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:42. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita. Diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 9, 2020. Ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,